Night Patrol! Tagbantay sa mga hitabo sa oras ng kagabihan. Palatuntunan ng disenyo para sa serbisyo publiko. Aksyon! Night Patrol! Upod sa aton mga action reporters sa ospital, pulis ang iban pa ng mga balita on the spot. Aksyon! Night Patrol! Aksyon, Eric Magbanwa. Ikalidad nga pagbalita. Patas nga talakayan. Aksyon, Eric Magbanwa. Ginkilala bilang Reporter of the Year sa Tingog kag Handurawan Awards 2021. For Best Reporter of the Year. And the winner is Eric Magbanwa of Aksyon Radio Bacolod. Aksyon, Eric Magbanwa. My God, I hate trucks. Sa liwat mayong gabi, kamusta naman mga palanga naman tagpanamati region-wide, mga palakad kita sa nabilini sa kauras. Siyam kaminotos karon nga adlaw, Webes, pat ini ang numero sa kalendaryo, Petsa 24, nagapabiling kita gyapon sa bulan sa Nobyembre sa tuig 2022, 31 dias na lang nga nabilin, kag magabot ng adlaw sang Pasko. May nabili pa kita nga bali 38 dias. Goodbye sa 2022. Welcome sa 2023. Sa Webes naman nga edisyon sa inyo sini nga palatuntunan sa karanda liwat naman aton nga mangin kabuylog. Ang bilog naman nga puwersa sa aton news team aton sa mga correspondent. Sa pagduro naman sa pinakauli hilabas na tipon nga mga police report, blotter entry, record of events. Opisyal nga nabalhag sa police blotter entry aton sa nikapolisan sa Central, Southern kag Northern Negros. Dala na ang napulo ka mga police station diri sa Metro Bacolod. Ang aton sini mata kadurungan oras sa kabiyaw ng aton sini patrol kay na panagalambiyong sa pinakabahin sa probinsya Tacbanua sa Bacolod. Aton naman liwat gabantayan kag himulsuhan amat-amat naman nga pagdalom sang kagabihon. Anano pa nga mga eventualities, why tamang ginapangayo from where the action is. Ang pagbabalik ni Aksyon Zel Minardo. Back to back sa aton nga piloto, Aksyon Ninyo Bogina. Opda magita sa aton Silingan News Center sa mga update sa balita nasyonal, international, breaking news, just in report, kag flash report. Sa Webes nato sila nga pagpangalagad, buylog nato ng puwersa Aksyon Dale Salazar. Upda magita sa ato sila nga mga technical partner diri sa Studio A, Master Control sa technical side, ang puwersa ni Broadcast Engineer Henry Spolgar. Back up diri sa aton nga IT expert, Sir Elray Dotilios. Dito naman sa transmitter control tower sa Barangay Tarok, Ciudad Sangpago, ang puwersa naman ni Broadcast Engineer Bernie Villacana sang Batang Suay sa kinanda ng inyo sinalagan. Ang inyo siningang korman Action Night Patrol Program. Ako naman si Action Eric Magbanwa, op din nyo ako sa nabiling
isa ka oras, anong kaminutos nga pagpangalaga diri sa inyo palatuntunan. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa aksyon balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang aksyon. Aksyon! Aksyon! Radyo! Sa ato sa mga suki nga tagpalamati nga nagasunod diri sa inyo palatuntunan pagi sa Facebook Live via streaming. Ang inyo sa nga mga greetings palihog tingba lip uta. Sa isa-isahon tala karon sa pagbasa sa aton sa nga pagpangalagad. Pagpalihog lang sa aton sa nga mga tagpalamati nga nagalantaw kang nagapag-greet sa aton sa nga Facebook Live. Palihog, share, kag like para everybody happy. Una sa aksyon balita. Una sa aksyon public service. Una sa aksyon komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Sa mga nagataya naman sa STL, i-recap na karon ang tatlo ka draw. Kag sa mga nagataya naman karon sa loto, ang resulta sang 649 kag 650 or 642 lawagon tana dugay-dugay sa aton sa nga pagpangalaga. By the way, nagabuylog kita ka nagaupod kita sa kalisod sang pamilya Galuyo sa pagtaliwan ni Papa Carding Paps Galuyo. Sa mga kilala, himata kaparentihan abyan ni Papa Carding Paps Galoyo. Ni siya ang igalubong sa maabot nga Nobyembre 26. Sabado nga adlaw, may misa alauna sa IFI Aglipayan Church sa Banwasang Valladolid. Katapos ilubong ini siya sa katapusan niya nga palawayan dira sa Valladolid Public Cemetery. Ang nagapaksyon si Richelle Galoyo sang Valladolid. Kag nagaupod magita sa pagpakigbulog sang kalisod man sang pamilya Rojo sa pagtaliwan sang upod naton sa hanap buhay Giovanni Rojo. Nagtaliwan si Migo ta Giovanni Rojo karon lang adlaw. So ang aton sini nga pag-upod pagpakigbuylog sa pamilya Rojo sa pagtaliwan ni kumpare ta Giovanni Rojo. May you rest in peace. Liman sa imo diri ka pamilya sa Aksyon Radio Bacolod. By the way, i-abansi ko lang daan. By the way, buwas sa gabi, hasta sa Sabado sa gabi, medyo madula kita sa atong sininga pagpangalagad. Nagpahuay-huay lang ko kadali. Duwa lang kadlaw, Biyernes kag Sabado. So sa Action Night Patrol sa Biyernes, buwas kag Sabado, i-take over na ni Action Jan Diaz. Ang Action Report after edition nga suppose kita magauyat dalon na temporaryo ni Aksyon Boy Duran. Ayos! Kag advance happy birthday sa kay Inday Nore Calay Magbanwa. Magahiwat sa iya ika-18 nga birthday buwas. Happy birthday Inday Nore Calay Magbanwa. Ang panamya halin sa pamilya Magbanwa, pamilya Di Maala, kag sa tanan-tanan nga nagapalangga sa imo. Sa akon, kay Mama Nona, kay Eric Jr., kag sa mga Di Maala family. Happy birthday in advance, Inday Nore Calay Magbanwa. Ayos! Uy, si kumpare ko Stephen Uy, kumare ko Angel Uy, dira mayang gabi. Ihado ko Ichi, kakay Toto Samuel Uy. Sa mga SGU, Accessories Car Center Boys, dira sa Alihis.
Naga-monitor man sila sa aton sila nga pangalaga diri sa inyo palatuntunan. Ayos! Wala ko sa may nalipatan. Talaga pamangkot sa resulta sang Loto 649 kag 642 dugay-dugay. Lawagon ko ina. Awante sa mga report gikan sa aton sa nga mga correspondents. Standby sa report ni aksyon na Nelson Pateño. Standby sa report ni aksyon Roger Gutib. Amo man ni aksyon BJ Apasible. Unang report sa aton sa nga patrol. Sa paglibot-libot naman, Webes, edisyon sa palatuntunan. Baloon ta ang sitwasyon sa Bacolod. Pagi sa report live ni Aksyon Zel Minado, di naman ang iya sining destinasyon. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Action! Night Patrol! Field Reports! I-check na signal ni Aksyon na Zel Minardo sa line number 2, Aksyon Zel. Standby, mo sa nga report ng lakas ng panahon sa mundo naya-naya sa no, daw wala sang patimaan nga magulan, daw kadamo sang aton sining kabitunan sa aton sining kalangitan. Aksyon Zel, maayong gabi, please come in. Action Eric, good evening. Okay. Ka? Ari sa may purok mahimulaton sa ilang gym balaksyon, multi-purpose gym action Eric. Meron da? No, kay diri subong ginplastar ang mga nasunugan action Eric. No? Yes nga initially is 45 ka individual. No, subong dugay action Eric, no, ma-interview kita dire no, sa DSSD sang Bacolod City Officer action Eric. Okay. So, para makakuha kita sa dugang dugay nga mga detail. Oo. No, kung, Sa mga sino listeners ta Action Cell, antes mo ma-interview din ang taga-DSS, di ka makawa din ang pila ka mga figure, pila ka balay na sunugan dira, pila ka pamilya ang na halitan na gamay lang kuan nga background sa kaso nanawid ora sa tabo ning ganing sunog kag pila ka balay na sunog diri Action na Zel. Yes, sa diri sa record isang DSSD action Eric, no? 9 diri ang partially kag 2 ang totally action Eric. Natabo ni ano oras kagadi ini nga purok sang Banago. O kay action Eric na tabo ni no mga pasada na ni alas 6 ako lapit na mag alas 7 no. Dapat mga 7 sang gabi kagati diri ni sa may purok Kitahanon, no? Kaya kay action Eric may info sa may purok Kitahanon gid ini no. Natabo ini ang nagluntad ang sunog action Eric kagati subong. So duwa ang totally damage, siyam ang partially damage. Oo. Okay. Kag 11. So pero diri initial pa lang ni nga records no ang sa BFP lain man action Eric pero sa ila diri kang ginalista nila ang gapalapit pa lang diri no nga mga pamilya so amo nang i-convert nila kung sa record nila pila ka family diri ang mag hatag business statement nila nga tupok ang ila balay. Pila ka pamilya ang nahalitan, Sa record, pila ka individual ang nahalitan. Yes. So ang 9 sinik totally damaged, no, kag 2 ka partially damaged, no, is equivalent man na siya sa 11 ka families, no, so no, diri sa may DSSD officer, kag action Eric sa ilang lista is 45 diri ka individual, no, ang compose ni sang 11 ka families subong action Eric. 11 families with 45 individuals. Yes, correct action Eric, no, sa Okay. initial nila nga lista kagat hindi pa na action Eric no final initial pa lang na siya kay basig-was may magadugang padre no nga ano si action Eric no nga numbers ang family kag individual man. Oo. Action Eric. May mga kwanada, may mga initial na nabulig dara ang taga DSWD. No, tanga gabi no si action Eric nagkadto man dere ang alkalde no sang syudad sang Bacolod si Mayor Albi Benitez pero as of the meantime wala pa man diri may nahatag nga bulig siguro was pa ni sa aga kon na karon man so mangkot kita diri action Eric no kung subong
ano anay ang ma-provide as na pagkaon kay for sure ang iban sini sa election Eric wala pa naka palanyapon no kay titemprano panigina nagalunta dinhi ang sunog kagina initial amo ni ang ginano pagid no ang issue kay ti sunod diri sa mga pila no ka mga tupad balay sinisang nasunugan may ara na kuno sila nagabaligya sa nga krudo no pero may ara man iban nga defensive nga wala kuno may nagabaligya so mo pa na ang ginaimbestigaran ng subong no kung ano ka masugod sina kahit kagina mabalaan mo man actionary ang kanimako balasin sa ato nga daw may lakot agad toon nga krudo no kay kagina kalain gid sang baho actionary kana sa nga aso sini which is daw may something gid no nga ano fuel gid ang nga baho sinisang asa nga tahaw na wala naman no, pero ti subong actionary no amoy na ang chikeron ta pa no sa katapos sa zero protection kung ano gid tunaan kiti subong wala pa gid sila sa idea kung ang gawin pa ni ang ilang investigation subong balikan nila ang area man kasi subong actionary no kaupod natin is Sir Juan Paulo Saho sang DSSD Bacolod City Action Eric so subong no aton diri chikeron ang linis nilang details regarding sini sa mga nasunugan. Sir, good evening. Ma'am. Sir, as of now, ang aton nga data, pinagid ka pamilya. So far, initial namon nga assessment, 9 ka totally damaged and 2 ka partially. Initial pa na siya. Kasi iban, ato pa to sa nasunugan nga site, hindi pa gid ma-account. So by tomorrow, siguro mga noon time, makakuha na kita sang exact yun kuan. Kasi pagkulang ginatabo mo. Ang individuals ganit, sir, pinagid. Mga 45 as of now. Oo. Yes, sir, ang nabong, sir, may nakadugo na diri sa buhay. It WD, sir. Sa amon, nag-abot na di si aton nga City Mayor, no? Mayor Aldi Benitez. Nag-istoryahan na kami and then namangkot siya ko no, ang need. So, primary, kit na need natin dili is food sa mga kwan, no? Sa mga na biktima ng sunog. And then namangkot man siya kung anong assistance nga makwanta. So, na-explain ko kay Mayor, ang DSSD natin, city, makaprovide a food pack siguro. So, masibuwas pa maabot. Pero ang barangay, documentation sila, kaya sila community kitchen nga din provide for this one, kasi siyempre gutom ang tao. And then, buwas masulod na ang food package. And then, assessment phase na namon, buwas. Assessment phase will be held sa barangay hall. At ito ang mga computer tatanan, no, which is ang data gathering, some document for financial assistance na yatag ng city. Sir, initially, sir, for partially, kag totally, mga pila ni ang makuha ni ng financial? Sa totally damage, usually nahatag na sang aton na cities 10,000. Ano ng partially ito is 5. Oo. As of now, sir, ang panyapo ni nila, sir, halin pa ni sa barangay. Sa barangay, kay Cap Mijares na hatag. Sir, ang 45 ni ka-individual, ari ginadisubong sa may sila. Yes, ari sa subong sa multipurpose ta. And then may ara, pagod nga may non-EVA kita, nga may mga parenti ang gusto mag-cater sa ilang, ina-allow ginalaman kasi mas ang comfort man ba lang natawag. Sir, Action Eric? Okay lang, sige. May additional, pati kita question Action Eric? Why naman siguro, kaya ginalato-lat man ni Sir Pau ang development, kagadugang dira nga entry sa ilang nga mga nangin biktima. Yes, oo. Sir Pao, ma-update lang kami tomorrow sa dugang pagin nga anak. Yes, thank you, Get. Anytime. So, actually, Eric, Yes. no, ato nabatian si Sir Juana Paulo Sahos na sang DSSD. Si Sir Saho na sa una daw, kung masara, sa SDC na sa na-assign ay. Sa SDC, ikaw sa una, sir. Before connection, Eric. Yes, so. Oo. Kagati, subong action Eric, no, there is some may community kitchen, no, sa Barangay Banago, ari sila subong, no, sa may gym sini. Gano pa sila action Eric, no, padayon ang ila, dari nga luto, chikaron, tadi balaw kayo kahamot, sa ila nga niluto, no, kung ano ang panyapunon, subong sa aton nga mga kauturan, mayong gabi. Yes, so ma'am, dari subong ang panyapo nila, ma'am? Ano ba kami tinapak, miswa, kag, Rodolfes. Oo, kami kan, sila ma'am, no? Nagpatig ang man action Eric, nari ang tinapa, no? Ginbutangan itlog action Eric, no? Tilawibi ko na nung kasabong, anong sabor, basilas ay. Pasilawan, dyan siya. Basilas ay, balahaw? Ha? Basilas ay. Basilas ay? Mga gwapa ng kaluto ya for sure namit gini ya.
mga ano, panibala mga dalaga. Aba. Dalaga. Oh. Oo, mga dalaga nang gin-request kini ni Kap ang staff yang madigamo Maluto. ang BHW, yes. Shout out sa aton direk mga BHW, no? Sa nga barangay Banago, Action Eric. Bamatisan. Oo, gani kay sila gid diri ka pang kamot, no? Ano niyo? Ang ilagi na luto tinapang nga may itlog, no? Action Eric nami. So sa ilang panyapon kag noodles ko, no? So tiyaman sa bang ang provide, no? May mga mineral waters man din sila. Kagati Action Eric, open man, no? Sa mga gusto magbulig, especially mga bayo, Action Eric, kahit imagine, Oo. pulo ka panimalay ang natupok, which means pulo ka pamilya. Kung sa siyam, no? Siyam ka totally damaged, no? 9 man ka family subong, ini ang wala, no? Sa mga kagamitan, gid, which is supok, gini ang ila, nga panimalay Action Eric, no? So mga gusto mag-donate, pwede ginadiri sila, no? Hatag sa ilang mga donasyon. Thank you, gid ma'am. Kagati diri Action Eric, sikyaron ta ang ila diri sitwasyon no, sa may babaw, no, kay mahatag sila sang panyapon adri ang mga barangay police ni. So kadako sa ilang kaldero, no, pasaka adri sa may babaw sang hilimot-anon Action Eric, no, so ari diri makitaan ta sa samputan pagid kay ini ang sitwasyon sini sa gym babaw dalom ni Action Eric, no, kagati pagsulod mo diri may sliding door diri ng mga kristal sini ari diri ang iban nga apektado na kayang iban sini nagkuha paguro ko naghulam sa ilang matulugan sini. So ari ang iban ka mga nasunugan man mga families nga nasunugan na nagahigda nagayray na hari di si mama mangkot rin yung gabi ma'am kamutita na nasunugan mo no ari sila rin no ma'am pwede ko tara istorya sa inyo isa lang oo ari sino yung ma'am mayang gabi oo inang mo balay ma'am totally damaged ari si ma'am ano gani pangalan ta ma'am? Mary Floradel. Mary Floradel? Ano aton nga apelyido, ma'am? Claro. Si Ma'am Mary Floradel Claro, totally damaged. Upos ng balaya? Way salbar? Wala gid may nasalbar gusto sa. Wala gid kay tupad gidaan nako niya balay ang nasunog. Ang umpisan sa sunog. Ano man sa kay Jerry to, no? Villamor. Yes, kagati, kabustong panigali si Ma'am, no? So, buong Action Eric ko, nagabustong pasang nasunog ni Ma'am ang balay ni Sir Jerry. Then ikaw, Ma'am. Ara sa balay, manatulog na kami tani. Tapos itulog na mga bata. Ako gipamuka, ako na lang silay. Oo, okay. Dasig lang gid Ma'am, no? Paglaptas ng sunog. Dasig lang kay ipisok sa mata. Nagtawag pa ko, nabalikid pa ko sa akong ba, nakataratawgon ko bala. Pag ko ara na sa dingding namon do kadasig lang gid yan ng do ara balang mano ka nga pagbalikid mo ara dayon hangin kayo kagilas taybay ito mo no. Oo, ari kami dan sa baybay. Di na galing ng sunog nga balay? Kasi ng balay na sunog? Kay Jerry Villamor, ang sa initial investigation to sa katapos ang BSP Action Eric. Anong kosa sunog ang sunsel initially? Wala pa Action Eric sang ongoing pa tong investigation na sang Bureau of Fire Protection Action Eric. Kaga ma'am, may kuryente mo na din. Dahil kanautod na si Action Cell Minardo. Ka-interview si Action Cell sa mga naging biktima sang sunog dira sa barangay Banago sa Purok Kitahanon, no? Siyam to ang partially damaged kag duha ang totally damaged, no? Hindi pa nabalaan ang cause sang sunog kung diingid anong ginhalina sa sunog. Action Cell, please come back. Action Eric? Yes, go ahead. Yes, sorry, say ma'am. I-klaron tala no kay may mga kagina nga may kabaligya kodo. So ikaw ma'am makambal ka nga may kabaligya ginada wala. Sa ako niya wala iya kay ginagamit niya man ay pangadawad daw ya mo. Kay sila yaga palawod bala oo. Ginagamit na nila. Yan sa balaga punto sila bala. Okay. Ini ma'am ang nagagamit isang krudo, nasunugan man isang balay wala. Nasunugan man eh. Nasunugan? Oo, kaya kasi dapat daan. Kaya mga krudo, to gramo man skin. Oo. Okay, Captain Eric, no, sa diriging klaro man ni ma'am, no, ang isa sini ka manoga panagat, no, nasunugan man isang balay. That's why guro kagina, do medyo may amoy gid, no, nga krudo.
kagina kay mabalaan mo action Eric mo ang baho sinisang krudo sa pagsunog dito sa mga panimalay. Aha. No, oo. Kagati subong biskan sa kabilog bayo lagi ka ma'am play sa Wala. Oo. Agay yung kingatag, panigay ako, nung kaging sampo, ako lang natugnawan ko, kaya nakabistida ano ako. ka bistida ikaw? Kung kila kabilog bata mo kani ma'am? Dua. Duwa ka kayo. Action Eric, no, so amo na gani may mga kabataan pa diri Subong, so 45 sila kabilog, ng iban wala pa diri na nagagwa pa siguro kagati ang iban mga sari-sari mayara senior citizen, mayara nga mga mulo magulang sa 40, mulo sa 30, no, pila na imo edad gani ma? 28. No, so 28 years old si mama pangalan gani ni ma'am? Mary Floradel. Mary Floradel Claro. Si Ma'am Mary Floradel Claro, na 28 years old. Kagati, am nagani action Eric no kadasig lang gid. Biskan sino pamangkoton mo kagina nga mga residente sini sa may diri sa may barangay Banago no sa sambitan na diri nga purok action Eric na nga dako-dako kagina ang klayo. No naging try pa nila gani basyahan ni kiti bayanihan ni ang wa sa kagina no. Petam na kay bayan. Magamayo lang action Eric kagina isa sa kabalay nga may salakyan mo no may photo ako kung may ulot lang no kay konti kung nadala sa pag ito bedo dako pag ituro ang damage sa kagina kay ati may salakyan pa daan sa sulod din mismo no sa iyang compound ko sa may kilid sa iyang balay sila so subong action Eric ma'am thank you gida oo ari nang ilang nga panyapon no ginaplastar na sa ngaton sini mga pisanon nga BHW diri sa may barangay Banago Eric. Luto na. Oo, luto na. Okay. Kanon kago tinapa. Manyapon kami na. Joke lang kadlo si. Ari na nami ang ilang daga paning hamot kina Eric kay iban Basta bagong luto to kanamit gikaon mo. Gani kay init Wala pa daan. Limo wala sampol. Basampol Namit damdaman ko sa una sa bukid action Eric tinapa bala ka gano ka Itlog? noodles. Noodles, sampat na. Mamot. Tapos kung may uga pagid balabaw. Abaw, sampat. Oo, tapos bagong galing ko ang bugas. Oo. Oo. Tapos ano ka namin sila nga bugas action Eric ko kahamot, no? So subong ka na sila nagatagtaganay na rin nga pagkaon. Sa iba may mga ang amo lang nagaling no ang iban diri sa ila kalabanan wala gid sang may nasalbar no biskan isa kabilog ang ila lang nasalbar kaugalingon nila kag ila nga mga kabataan action Eric no so amo na kung may mga wala na daraga ginagamit nga mga bayo nila action Eric no pwede gina sila maka-donate dire no kay tiperas nito kagina kay Ma'am Claro wala gid biskan isa no nasalbar kaluoy man diri sa aton nga mga kauturan action Eric so party action Eric no okay man diri ang ilang sitwasyon tong aton na diri kitaan no isi ang gym kay close man si action Eric ang area yang ilan sinigi na tiniran no so kag may ari man din sila gi-provide na anay isang mga temporaryo nga mga habol ulunan action Eric no so ang diri sa barangay man kagati ang dugang pa sini nga mga bulig sa syudad buwas naman ni kagati amato kag ginahambal din sa isaho nga ang assessment buwas naman sa aga no dito na sa barangay hall sinisang barangay Banago action Eric so action Eric amoy na ang latest update diri nga mahatag sang patrol ni si action Zil Minardo una sa balita una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon Radyo. Salamat Giraksor na Sir Minardo reporting live dira sa may gym sang barangay Banago. Dira na temporaryo ginhouse ang mga nanging biktima sang sunog karong ginamang gabi dira sa may purok Kitahanon sa barangay Banago duha ang totally damaged kag siyam ang partially damaged. May mga pamilya dira ginbutang anay temporaryo nga wala sang parinti man lang wala sa may turugan sa dira sila naging butang iti assess pa na boss ang DSWD ang ila pagidugang dira nga makinanglanon magluwas sang ila nga pagkao. Balikan na karon sa Aksyon Sir Minardo sa balik ismalagad sa tipo niya siring Aksyon Balita Aksyon Radio Philippine Standard Time alas 10 sa 18 na. This time i-check na ang mga report na gikan sa atong cinema correspondent. Unaon ta report gikan sa area sa 1st District, area sa Calatrava, Toboso kag syudad sa San Carlos. Kung
Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Aksyon, Night Patrol, Field Report. Ari sa Aksyon Luzon Pateño, line number 3 sa report. Son, may gabi, please come in. Yes, aksyon na rin ka may gabi, kaga sa aton sini nga mga kaaksyon na mayagid nga gabi sa inyo tanan. Sini nga adlaw aksyon next medyo ma-aksyon Eric medyo mahataw-hay no. Nagkalipungan tama. No. Muna kung kisab lang nga magbiyahe kabla nga kargado ka sang sang karton na likod mo kay ang wala kasakyan, masakit magpasaan sang karton. Ling kapabla San Carlos, gabiyan ka kay ti kinanlanon mo gid nga magkadto to. O pagbalik mo mawadan kasakyan ti magmotor ka na lang daw masakit ba ng likod mo nga may ginapasaan kapabla. Muna nga mabatsyag-batsyag mga kaisay mulawas labi naging nga daw nagahubin tabla. Muna kung kaisab lang medyo hinahinay lang. Well anyway, medyo matulotawhay karon naton sining area diri sa maya una nga distrito, particularmente sa maya Banwa sang Tubuso, Calatrava, kaga San Carlos. Ang Banwa sang San Carlos Action Rex sa pagpamuno ni SFO3 Andrew de Messina ikaduang adlaw sang Community Fire Auxiliary Group. Ini nga ikaduang adlaw nga training Action Rex ang ginapatigayon sa kapin sa 20 tanan ka mga residente sa nga barangay Suba. Ini sila ang mga volunteer, nga mga tanod, subong man ang miyembro sang MDRMM sang Calatrava kag barangay official sang nasambit nga barangay Action na Erika. Sa duha ka adlaw nga pagpatigayon sang Community Fire Auxiliary Group sa pagpamuno sang Bureau of Fire, ini ang may angot sa Uplan Ligtas sa pamayanan nga programa sang BFP Action na Eric nga karon ikaduhang adlaw sang ila sini nga training nga gimpatigayon dira sa may evacuation center sa may barangay Bantayanon Action Eric. So far diri sa Calatrava sa nasiling na naton medyo matulutawhay kaga maayo ang tiyempo. Wala kita sa naka-experience ang maulanon nga panahon kaga masanag karon ang kalangitan sa sini nga mga panahon aksyon na Eric no. So far hati muna ang mga impormasyon kaga balita madulong naton lagid man sa mga dalagko nga pangitabo karon nga naka-official nga nakabalag sa police blotter sa ato sini nga kapulisan. Ang tiyempo daw okay lang. Okay lang, wala man sang maano lang ginot lang. Ginot lang kag ti tungod siguro nga perting init kay na. Sang udto hindi gin magwanta alas 5 init gapon. Pagka 5:30 daw gabi na. Correct. Daw ka dali sang tsimpo subong. Ang gabi mong pinakadugay. Bugtaw ka, dugay-dugay. Pag bugtaw mo, daw maapit naman ang gabi. So well anyway, mayo lang ang pagpamati da sa aton sini nga mga inugindak sa Sabado nga adlaw. Dira sa syudad sang Bacolod, mga bagong opisyal sang aton sini nga grupo Action Eric. Gikan dere sa Banwa sang Calatrava, ka-aksyon yung Nelson Pateño nasa balita na sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Aksyon, Night Patrol. Salamat kina Aksyon Nelson Pateño, matulutawhay ang iriya ni Aksyon Nelson
ang First District, Toboso, Calatrava, kag syudad sang San Carlos. Kay buin-buinan talaga doon nagadamo sila ho. Apila siya rin kay Madam Gloria Dislati Sumbito and family. Dira sa Valladolid. Muman kay Manang Muyet Gomez dira sa Valladolid. Nagapaurok-urok kita sa kada gabi sa atong sila nga pagpangalagad. Dira sa may Hermelinda Homes, Barangay Mansilingan, ginatamyaw kamo ni Migo Tasami Roger Awing. Kamusta nga akong Migo, si Arnel Binares Sr. Iwan na sa katungkaawaw. Migo ta Arnel Binares Sr. kay Junior Ida, kay Andrew Mamon Binares. Sa mga Binares, pamilya dira sa Lis, happy listening lang. Sa West Bank Mandaragan, gamonitor gyapon si Security Guard Richie Toribio. Sa Canlaon City, ara na si Jmar Humisilio Marti Sano. Jenny Sorgon and family sa Valladolid, kay classmate ko Romero Pagsubiron, may gabi dira. Maria Teresa Yung, good evening. Ascenda Lugway Silay, happy birthday kay Miller Guillermo. Alin kay Mario Olvido Aquisa. Si Willie Yayon, ka-check attendance man. Nagabi dira kay Mr. Arthur J. Pirasor, Vanessa kag Doc Matmeo, Mama Lulit kag Papa Joe Jalagdon, Alma Uligon, Mikey Montilla, Noel Amar, MG Sison, sa pamilya ko dira sa DSB Barangay Pandano. From Arizona, USA, salamat sa 50 stars ni Madam Jinky Jalagdon. Kay Tainio B. Sa kay Nanay Evangeline Lani Hulagay. Kag kay Richard kag Neneng Peruelo. Sa Puro Kaysano, Barangay Alihis. Natamya kamo ni Evelyn Sinao. Pamilya Di Pala kag Langrio Hires. Natamya kamo ni Bingbong Di Pala. Inday Blasada, may gabi sa Barangay Madalagan, na mamigota si Ili Asturias, Milili Oligos ang Vanis Cafe dira sa Tangob. Natamya man ni paring Amik Garciniego, ang iyang mga kasimaryo dira sa Banwasang Candoni. Alin kay former councilor para subong sa UK, Amik Garciniego. Salamat pare sa imo sa nga 50 star. Anthony Louie Habagat, may gabi. Kay Corns Gariando. Dara sa may Purok Prosper Ville, Barangay Kabug. Inatamyo ta si Jeremias Amakanin in Cabo. Mr. and Mrs. Sobi Dumdum and family, happy listening. Kasubo si Inday Bet Butal Pilayo kung ita ka programa niya. Hay sa Lunes ka pabalik sa Eric. Doon may importante lang duwa kadlaw nga asikasuho. Mr. and Mrs. Donald Kabasag, Kagleya Kabasag and family, happy listening dira sa inyo. Kay Karen Miraflor, dara sa Barangay Tangob. Sa kay Juliet, may gabi igid Kay Frida Nickdaw, Homa Lumina, may gabi. Nagapa-urok-urok gid sa Aksyon Night Patrol program. Kinatamyaw taman dira, happy listening kay classmate Rona Rihida Traba, kay Daddy Jenis Traba, kay Tatay Teddy Rihida dira sa Valladolid. Nagapaurok-urok kin sila pamati sa Aksyon Night Patrol program. Sige, check tanang report ni Aksyon Roger Gutib. Gika naman sa Segundo Distrito, Cadiz, Escalante, Cagsagay City. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, radyo. Aksyon!
Night Patrol Field Reports. Ari sa number 2 sa Action Roger Go Team sa report. Jermaine Gabibis kami. Yes, Action Eric, maing gabi sa itong mga ka-action sa mga balita Action Eric, gikan diri sa may syudad sa Cadiz, mo di pa kita ka-interview sa kay Police Lieutenant Colonel Yandy Speaker on, kaya may ara pa sila responderan, no? Tungkol sila Action Eric sang entrapment operation nga aton gid kay naging saksihan man, naging witness kita dito sa pagdakop siniduatanan ka mga persona nga sariin, nagabaligya sang armas, kagway gid sila kabalo Action Eric nga ting ilagali na transaksyon ang bago na assign diri nga pulis nga taga Cadiz man, hindi sila pag-mention ni pangalan niya kay siyempre mo na silang abantiro gid sa mga operation mo, pero ini siya alin gid dira sa Nokpo kay bago lang gina-assign diri daw tatlo pa lang kadlaw bla mo sa syudad sa Cadiz kay kamo dayon nakabaton sa informasyon nga may ara nga armas nga nagbaligya gikan sa Banwa si Magaluna sila yati ba si pwede ta ma-entrap kag ang buyer taga Cadiz sabi. Ate dito ka nagsulod gidayon ang transaksyon kay man ang ama nakalalakpan bala ni kay naging report naman nga mo sanday Armel Moreno Jr. ining 31 anyos may asawa residente sa Hacienda San Jose sa Barangay Damgo sa Banwa sang Ibi Magaluna Action Eric kagang upod yan nga taga Banwa sa Manapla nga sunod sa payag sinikainan ni Cesar Dilatori Jr. Linda, 37 anyos ni saya, wala sang asawa kag residente sa Aguirre Street, Villa, Lunok sa Barangay 2, Manapla, nga ginapit man lang siya sining amigo nga opdan siya pakadis kay may ara transaksyon. Nga wala man siya ganit kabalo nga ang unod gali to sang malita, amo gali ang 12 gauge shotgun, nga suno pa sa kay Moreno, ini ang 12 gauge shotgun, iya sa security guard sa isa ka punong dira, nga mention punong kuno sa mga halanduni dira sa may Banwasang Manapla o Banwasang Ibi Magaluna nga sa diin ang security guard na pigaduhan that is why nga ila ini nga pabaligya ang armas nga 12 gauge shotgun sa 10,000 ka pesos. So tungod kay may ara dayon nga angot-angot man tolin sa asset sang sining bago na asal nga pulis diri sa syudad sang Cadiz nga taga Cadiz man pero ti halin siya sa Nokpo bangod ang angot na ate natigayon niya may buyer to Cadiz so ti pagkatapos ug tanay nga 10,000 ka pesos so ti preparar dayon ang pulis sang 10,000 ka pesos man pero one piece lang gid isa lang gid kabilog nga 500 piso bill agin lakot sa 9,500 nga budol money gilito kay lang daw kami kung pasirok siguro nila ang kwarta guro temo na nga daw kwarta gid tarawon no so mo na ang nabaton gid kinakuha mismo sa bulsa kay nasa pag-witness ni kay Armel Moreno Action Eric nga na recover sa iya ining kwarta kag ang malita nga pagbukas gid bala paglantaw din ang armas nga risero pagbukas sa malita baw ara dayon ang shotgun sa sulod sang malita kag nakasakay sa isa ka Kawasaki Barako tricycle nga nagaduag sang itom nga sa diin may ara pa nga plate number o kon registered number siya nga ati ina siya dira ya nagabiyahe siguro sa Barangay Damgo sa Banwa sa Ibi Magaluna nga ruta kay suro pa sa payag to ni Moreno ginarintahan niya lang kuno ini sa iya tiyo kay nakarestro ini sa kay Jose Samson Jr. sa Barangay Damgo sa Banwa sang Ibi Magaluna ini ang Kawasaki Barako nga tricycle magkini tricycle ti siyempre may sidecar kag dira man nakasakay na karga ang ining malita nga ngunod gali shotgun. So amo nang mga na-recover kay ina kag suro pa sa payag kay na ni Police Captain Eric Dornila nga mo Deputy Chief of Police subong sang Cadiz City PNP deputy siya ni Police Lieutenant Colonel Eljan Dispe nga ti pagkatapos sila nga may ara entrapment operation nga gin hatag sila sa tao nila na prepare sila sakay sa isa ka unmarked nga salakyan, unmarked vehicle, saka Nissan Navara, tinted, nagwa ang pulis, nag-transaction pagkatapos nga nagpakilala, nagguluwa na dayon ang tanang mga interpod na si Police Captain Eric Dororela. Siyang gitugyanan ni Lieutenant Colonel Hiljan Dispe kay
Di kabalo si Lieutenant Colonel Yadispe nga ang katransaksyon taga Ibig Magaluna si Police Captain Eric Doronela nangin hepe antes pa man siya ng deputy diri sa siyudad sa Cadiz sa Banwa sa Ibig Magaluna. Actually kay na tinawgan niya rin kapitan sang Barangay Damgo, ang kapitana kay pamangkot kon anong background si Nene Morino, tisiling sang kapitan ko to nga Sutil, tisiling Morino, hindi si Rabu, ut kaya seriala naman ang kapitan man, daw lalis pa sa action Eric, pero ginpagabay na lang to, nga i-facilitate ni kapitan, nga ini mapabalo ang iya pamilya ni Morino, nga rin siya din na priso, agad madalan siya sa mga kinanglanon, ilislan kag, madalang-dala sa pagkaon na kablutan detention cell iyaw kon custodial facility wala gid sa pagkaon nga budget action Eric. So nakatala na alis lang ma-filean sa kaso buwas gidayon bangod sini action Eric ding iling 12 gauge shotgun kay na may nakita to may serial number ni siya or masiligatan patented nga iya siguro na siya agency wa ta kabalo kon ano nga agency kay basta balanta pagi sa paig ni Morino nga ini siya iya sang security guard siyang punong dira sa may Banwa sang Ibi Magaluna. Tisono siya kay Morino niya ba ang tricycle sa tiyo ko madala paglining nga ginita natural dala gina kay gikargahan mo sang kontrabando mo. Liko ano gina siya accessories of a crime gina siya pero may mga proseso ina kon ma-release o kung hindi, depende na sa korte. Jutay nga advice kay may nabalaan ng tagamay aksoneri mo. Wow. So, bra, ang aparte siniti aras na karon naka-detain diya sa bahin sang Cadiz City PNP Custodial Facility. Now, ang isa ka report pag kini aksoneri ka sa may siyudad sa Cadiz, ang kon sa siyudad sa Sagay, may gindakop naman kaina sa kapisan ganyan ni Police Lieutenant Colonel Roberto Iñape bla kay kaina may gindakop naman sila alas ano ganini oras gindakop ining si gindakop ini sang kapulisan dira sa may area sang diri sa may area sang Barangay Poblasyon ang kaso sini robbery. So ini siya ang gigilala kay Jonathan Taganili Jr. kaga 22 anyos sa edad. So by virtue of warrant of arrest and action kag ginisyo sang RTC branch 73 kag ang iapil sa 72,000 ka pesos nakapit sa nagbe-register 2022 siya sini nga warrant of arrest kag ginpirmahan ni Honorable Judge Reynald M. Puentevilla ang executive judge ng RTC Branch 73. So far, tayo na madulong tanga report, balita, informasyon, gikan diri sa may siyudad sa Cadiz, kagya, siyudad sa Sagay, sa norte kaman sa probinsya sa Negros Occidental. Para sa Action Night Patrol, it is Action, Roger Gutim nag-report. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Action, Radyo. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Salamat gila si Roger Gotib. Congratulations sa Cadiz PNP. Ang tricycle yun, dala na sa kwan. Dala na sa ebidensya. Kaya mo naging kargahan sang armas, ngagin baligya. Apila siya nila kay Jocelyn, good evening. Kay Sermon Lopez, may gabi. Kay Evelyn Pomoseno. Sa mga taga-Purok, Mahimulaton, Barangay Banago. Nagatamyag sa inyo si Florencia Villacampa. Elmer Buenafe, mayong gabigit. Kay Lorna Dilihencia. Rosa Leo de los Reyes, shout out sa kumpare ko nga si Dapoy sang Barangay Alihis. Mr. Mrs. Pablito Benedicto and family dira sa Barangay Minas Sipalay, mayong gabigit. Kami kumandira ang pamilya Magbanwa. Kag sa Kaloy's Chicken Inasal and Seafoods Boulevard Binalbagan. O namin tanda guro ay. No? Namin tanda ang inyong Kaloy's Chicken Inasal and Seafoods sa Boulevard Binalbagan. Kung magkadto ko da, may discount. Toto Rodi Magbanwa Jr. Di mo na da. Tilawan tanda guro mayo pa. Kay Eva kag Joel Sangko and Kids, may gabi. May
regards sa pamilya Di Mabildo sa Hinigaran. Alin kay Marley Di Mabildo. Kay Tiny Uve, good evening. Bigota Jerry Azero Jr. Araman. Sa mga taga-barangay Handumanan, ginatamyo ka mo ni Kit Bingilo. May lang pagpaurok-urok. Court Nathaniel de la Torre. Para sa may purok dulunan na Hacienda Guba, Central Maaw, Bago City, Gamutor Gid. Si A.G. Orsus and family. Bigota Ray Jan Tan Villalun. Sa Pandanon, DSB araman si Nobi Magapan. Si A.D. Jones Kalinaw. Check attendance lang, nagapaurok-urok kid sa aksyon. Night Patrol Program. Sa Iluanta report ni aksyon na BJ Pasible. Sa iyaman natipon nga mga aksyon balita. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, aksyon, radyo, aksyon, radyo. Aksyon, Night Patrol, Field Reports. Aksyon BJ, may gabi, please come in. Mayong gabi aksyon Eric kag sa aton sining nga mga kaaksyon nga nagapamati no di sa aton sining pagpangalagad sa aton palatuntunan sa mga balita ang aton sining madulong sa sining gabi nagpagwa sang pagsulundan kag pilaiyak ka mga pahanumdom ang lokal nga panguluhan sang Binalbagan may angot ini sa Friday night no sang nasambit nga banwa. Mag-umpisa tak na alas 10 sang gabi ang pagpatuman sang Special Considerations for Minors. Ini ang sandigman sa Municipal Ordinance number 22 or 2022-07 Section 1. Ang mga minor de edad nga magalapas sa kasuguan nagkahimo sang krimen o kunyara sa idalom sang magkahulubog nga ilimnon ang gilayon nga iga-search sang mga otoridad lakip na diri ang mga weapons o kon mga kontrabando. Dugang pa diri gilayon nga iga-revoke ang prangkisa sang mga kiosko nga matukiban nga nagabaligya sa magkahulubog nga ilimnon nga yara yan nagkabutang sa botilya. Tubtob gid lamang takta alas 12 sang tuang gabi ang Friday night kag gilayon ining ontaton tion nga may magluntad nga kinagamo o kon komosyon. Ang mga kiosko nga or nagabaligya or makabaligya sang mga ilimnon nga ni tubtob lang las 11:30 sang gabi. Ang bisansin uman nga persona o kon grupo nga magahimo sang kalakasan o kon violence ang pagadakpon sang mga otoridad. So pahanumdom ini no sa mga taga Binalbagan and at the same time sa mga nagikan sa mga lugar no nga malapit lang sa Binalbagan nga gusto nga magkadto sa banwa para iyang masaksihan ining Friday night nga nagpagwa na sa karon sang pahanumdom ang local government unit sang banwa may angot sa siring Friday night bangod kumadumduman naton pila iya ka mga serye sang kinagamo involving sang sining mga pamatanon nga nagluntad sa nasambit iya nga event sa may banwa sang Binalbagan. So tinguan naton buwas nga malabot naton kag ma-interview si Councilor Raymond Pong Magbanwa kay manti siya ni ang chairman sang Committee on Peace and Order sang Binalbagan. Sa pihak nga bahin, isa iya ka vehicular accident ang nagluntad tak na las 8:20 kagabi, Nobyembre 23, 2022 sa may bahin sang Cruising Miranda, Banwa sang Pontevedra. Ginkilala ang ining biktima sa kay Erlinda Quinto, 84 anyos, residente sang Barangay Miranda, Purok Bagatnan, Banwa sang Hinigaran. Samtang ang ining driver sang sining motorsiklo nga mong nakabunggo sa iya ang ginkilala sa kay John Ruel Pontero, 32 anyos, soltero kag residente sang Purok 2, Barangay Cambaog, Banwaman sang Hinigaran. Sandig sa investigasyon sang Pontevedra PNP, ining driver sang motorsiklo or nga drive ni siya sa nga motor nagikan ini siya sa norte padulong sur nga direksyon kag sa nakalambot ni siya sa may National Highway sakop sang Barangay Miranda sa siring Banwa sang Pontevedra no nabungguan niya ining tigulang nga nagtabok lang sa may dalan. Suro sa kapulisan ginayon ini siya nga gindala sa may
Corazon Locsin Memorial Regional Hospital apang sa pinagkaulihin naton nga pagpakigangot sa Pontevedra PNP ginbawian gid ini sang kabuhi ining biktima. So sa karon ang ining driver sang sining Raider 150cc ang yari nagkahunong sa may bahin sang Pontevedra PNP Custodial Facility. So far, amo ni ang aton sa mga natipon nga mga balita gikan diri sa Banwa sang Pontevedra kag Banwa sang Binalbagan para sa pagpangalagad sang Aksyon Night Patrol. Ini si Aksyon VJ Apasible. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radyo. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon Radyo. Salamat kinaksyon PJ Pasible gikan sa siling area of responsibility. May gabi dira sa kay Maninoy Maing kag kay Maninay Chari Salvacion dira sa La Carlota City. Bisan busy wala gyud kalipat pamati sa Aksyon Radyo. Si Mr. and Mrs. Giranz kag Jessica Barrela. Salamat gid sa inyong pagpaurok-urok pamati. Ari ang resulta sa STL, i-recap tong tatlo ka draw kay na. First draw sa STL, 36-17, 36-17. Second draw, 34-5, 34-5. Ang third draw, Jess 1, 10-1. Resulta naman sa Lotto 649 jackpot prize, wala sa nakakuha 57.7 million pesos. Resulta 649, 11, 17, 36, 13, 37, 44. Again, 11, 17, 36, 13, 37, 44. Resulta naman sa Lotto 642 jackpot prize, wala sa nakakuha 24.9 million pesos. Resulta 642, 40, 36, 30, 33, 27, 25. Again, 40, 36, 30, 33, 27, 25. Naimit ko na da ang Kalois Chicken inasal. Kalawan ta da. Di mo na da Totoro di Magbanwa Junior. Ang Kalois Chicken inasal. Makachansa ta makwanta da. Masyar ta da. Pagtilawan ang imo gina sugid. Action Night Patrol magabalik. Pagbalik naton, nagabigli dira kay Anthony Louie Habagat. Anthony Louie Habagat. Monitor gisato. Pagbalik nato, balik ka report sa ato sa Patrol with Action Serminado. Pagkatapos lang sa ato importante nga mga pahibalo. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamibigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag inihalit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan.
pigado. Tapos, kay, ano ko sila, madisurbo ko sila lang. Tapos kita, kakulbaan ko kay, basi, hindi ko mapasar kay. Sa kaalam yaya, garantisado gi ko 100%. Pero ang kapigaduhon, ang maginanggaduso, nga do, hindi yagin matuman ang handog niya. Pero permedi siya, gaano sa Ang inyo? permit siya, kaya hinablos ko siya. Pero balik, hindi man ko kabulig siya financially. Tisa mo na lang nga paagi, kagisa, kung kisa ang bibi, kung magdunganay kami sa motor sa ako, pliti, gamay lang nga bagay. Gawlam sa kano sa imo cellphone, sa imo Gahulam sa cellphone ko. Pero kung kisa, hindi ko mamapulam. Kami hinablos man ko ba online man. Oo. Ikinanglan niya man ang cellphone. Kisa ga complex sila nga duwa. But so, ikaw nagpadala sang message Oo, para sa ano. nagpadala sang Kasi wala man siya may magamit, no? Pero sang last time, ginabantayan nyo gidman ang result na. Oo, pero may kuya monitor sa result niya. May si mama, kasi si papa, si buong ko. Bantayan nyo da kung kapanglaba ko. Bantayan nyo gidayang ang babatian nyo. Kung nadala kami o kunwais. Ang nag-confirm na sa akin nga kung ano address ko. Doon nalipay, nagkik ko kay basta ko. Nadala lagi kami nga. May pamangkot lagi daw. Kakabudlagid kun online, mas lami sa nga face-to-face kay kami dahil wala kami connection kay pigado lang kami tas nabudlayan sa mga gadget pero si Bong piyapin ako okay nang iskilan ako. Okay, tapos kagid. Gusto ko makatapos sa eskwela. Biskaan may COVID pa tapos na. Tapos sa may skila. Last time antong na do medyo emotional ka kay gaabal mo gapanghulam ka lang phone. Anong gakatabo kung maghulam ka lang ano kung magklase di? Kung kisana ano nang nakuya ako maghulam. Yung pigado tas kay ano ko sila madisurbo ko sila lang tapos kita kakulbaan ko kay basi hindi ko mapasar kay wala ko ano hindi ko permi makamit tapos kakulbaan ko permi kung mag-test kay may time limit tapos ang connection pa dan permi sa phone kay hindi ko masyado makita kay isa blurred man ang cellphone niya mga ginagamit ko siya wala sa kakulbaan ko permi kasi hindi mo ko madala sa tab siyempre kay isang bigado lang basta kung nadala lang ko sa tab happy na ako. Minising sa high school honors student. Yes. Ano kang hatap ang... What? Ikaw ginang valedictorian. Message ko sa mga pigado na hindi ka mo mawadan sa paglaong ka. Always ka mo pray kay God nga may mga tawag nga mabulig sa inyo. Biskan pigado lang ka mo ka. Hindi nyo git pag-underestimate ang inyong self. Nga biskan pigado lang ka mo busilingon. Hindi na ka mo ka pagkatapos sa eskwela. Do ang pagkapigado, hindi na sa rason para makauntad ka mo sa mga eskwela. Damo kaya paraan ka. Kung magsalig lang ka mo, sige-sige lang ka mo. Pray kay God, may madamo kaya nga tao nga mabulig sa inyo. For every shared story is an inspiration for many. But it could be more inspiring if that story comes from those who are less heard. When asked about how we were able to select Mulukabok Integrated School in Sagay City as a beneficiary
of the annual Balik Eskwela program? The answer is very simple. Frankly speaking, we wanted to see and experience the renowned Molokabok footwalk in its beautiful nature. Upon entering the school, we were welcomed by beautiful smiles and warm hearts, silently expressing their gratitudes. At the venue, learners and teachers who are working hand in hand for a better future are excited to enjoy and participate. Parents are also lining up to avail free medical checkup and medicines. Indeed, nothing is impossible and unreachable until you personally see the real situation of a certain location. The 30-minute boat ride seems to be a few distance walk because of the satisfaction and fulfillment we have in our hearts. Behind the awesome facade is a totally different story. An island community which cannot easily be reached by humanitarian services because of its far location. But now, Aksyon Radio Bacolod made it possible because we believe that like news, our service is limitless. Thank you, sponsors. Thank you, God. Umbra! Umbra! Mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanagaan sa likod sang mga lando. Mga kasaysayan sa santo pa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Aswang, manananggal, amaranhi, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwende, Maria Makining kag bruha sa kuweba, magkapala nindog balahibo kag makahaladlo, makasilig niya nga mga kasaysayan katulad sang binsudlan sang malain nga espiritu kag demonyo, kondinado, reincarnation, at iban pa nga mga kasaysayan nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon ang mga ginsuguran tugtog sa katapusan. Mabatian kada aga pagkatapos ng drama Barangay 684. Sa mga students nga ng mga blessed bala nga may complete ang parents, may mga gadgets, tapos na complete ang ilang nang arab lang mahatag ang gusto nila nang hindi na ako magsige complain bali instead na mag-complain, bali pasalamatan na lang kay blessings na nang dudumonyo ang mga iba yung mga bata man nga mas need na pero kamo lang blessed kamo kami amo kamo na ang ginhatag sang God. Sa nga mga ayo sa ginubakal silpon kay ini ko pasensya na biri ang atong income kulang gid sa atong ginagawi man yat sige lang pang kay basta kaluyan mangita kan ta idea nga makasilpon mo ko di ko sing ihi nga batian ang sa Aksyon Radio kay Tita Wilma nga pwede makatry magpadala sa ilang kasaysayan sa kabuhi sa parte sa pag-eskwela subong pandemic di mo na ginharay ko sa katulod gid nag-intra. Di nagsiling pa sa gana niya basi hindi magupang malawagan kay kadamo man si maintra. Ningko try lang kay basi kaloyan si Malga Diyos kay ikaw mablang malawagan hindi dako naman ang pasalamatan ta sa ila kung madala kaya. Di amo na guro sir
madamo kayo salamat sa inyong kadua ng mamuna kag Jan Diaz kag sa tanang ina-invite. Pabalik din sa Balagan sa Action Night Patrol program. This time, balikan ang ato City Patrol sa last kag final report sa ato City Patrol with Action Zel Minardo sa balik niya sining pagpangalagad. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, radyo. Action Night Patrol Field Reports. Alis Action Zel Minardo sa balik report. Action Zel, please come back. Action Eric, nagdangat sa 14 Kabalay ang apektado sa nagluntad nga sunog sa Purok Kitahanon, Barangay Banagua, Syudad sang Bacolod. Sunog kay FO2 Raymar Banaglorioso, investigator sang Bureau of Fire Protection Bacolod City, nga sa 14 Kabalay nga nasunog pulo dere ang totally damaged kag 4 ang partially damaged. Sa investigasyon sang BFP gikan sa balay ni Jerry Villamor ang sunog kag bangod sa mabaskog nga hangin, madasig ini nga naglapta sa kaingod nga mga balay. Ginabuluban ta 35,000 pesos ang balor sang halit sa nagluntad nga sunog, samtang sa karon ginahibalo pa sang katapos sang BFP ang gintunaan sang sunog. Ang ini nga balita ginadulong sa inyo sang Mighty C, ang alkaline nga vitamin C ginaedukar, ginabalance sa ginapabakod ang aton nga sa balita una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa aksyon, balita. Una sa aksyon, public service. Una sa aksyon, komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon, aksyon na aksyon talaga. Good night, ka. Kiss me goodbye, kiss me goodnight. Pagi sining amano na Action Night Patrol program. Webes edisyon liwat ini makatakop. Balik ini sa buwas Biyernes. With Action Jan Diaz. Sa Sabado, iya magyapon ni Action Jan. Opo din sa itong mga patrol, yun at report sa action nga napalagad karo kami kay Action BJ Pasible, Action Nelson Pateño, Roger Gutiv, Action Zil Minardo, back to back sa itong piloto, Action Ninyo Bugina. Uy, happy birthday gali kay Chief Noel Piñalana, kay sa kay Chief Engineer Noel Piñalan, happy birthday. Opo, din sa mga technical partner sa studio ay Broadcast Engineer Henry Espolgar, Backup Security Guard Tinugbanwa, back to back kay Security Guard Campaner, with IT expert Sir Elry Dutilios, Transmitter Control Tower sa Barangay Talok Syudad sang Bago, Broadcast Engineer Bernie Bilacanas, ang Batang Suay. I know now, I must go now. Though my heart wants me to stay, that guy is your tomorrow. Sa sa ating station manager, Nona Magbanwa, Production Chief, News Director Rex Cantong, ang inyong lagad ng Korman Action Night Patrol Program. Ako naman sa Action Eric Magbanwa, nagasiling adios amigos, hasta la vista. Ayaw magkalipat, atis magtulog, magpangamuyo. Sa iyo papangamuyo, dala kami, dala ako, dala ang bilog nga kwerpo sa Action Radio Bacolod. God bless the Philippines. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Action Radio. Good night. Bye-bye. Good night. Action Radio.